Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippines, Standard Time, las 6:03. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi siyudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalaga sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Sabado, Hunyo 27, 2020. Ako ang inyong matag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Lalaki patay matapos gintiro sa iya pakaisa sa syudad sang San Carlos. Tay-tay sa barangay Alihis, Banwasang Valladolid na rusdak matapos naglabay ang 10-wheeler truck. Sa balita nasyonal, kakulang sa koordinasyon sa mga opisyal, ginalantaw nga rason sa pagtaas ang COVID-19 cases sa syudad sang Cebu. Army Reservists kag duha ka iban pa nakuhaan sang 6.8 million nga balor sang illegal nga droga. Sa balita international, presidente sang Argentina liwat nga nagpatuman sang lockdown sa Buenos Aires. Sa sports balita, Justin Patton kabahin na sang Detroit Pistons. Kag sa showbiz balita, Chris Aquino nag-umbisa na sa pagbakal sang laptops nga iya ipanagtag. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gidamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y Sabisan anong ang kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat gid sa pagserbisyo Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa Jess Aksyon Radio Philippines Standard Time kagaron sa litalinasang mga balita lokal. Patay ang isa ka lalaki matapos ginluthang sa iya pakaisa sa may Sitio Ulay, Barangay Prosperidad sa may syudad sang San Carlos takna alas 8:30 kainas ang aga. Ang biktima amo si Armando Arcilla, 63 anyos, samtang suspect ang ginkilala kay Jonathan Sumilier, 73 anyos, tanan residente sang nasambit nga lugar. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni San Carlos PNP Chief of Police Major Mark Hunco, madugay na nga may away Sanday Arcillas kag Sumilier. Nagapakita sa investigasyon sang kapulisan nga ginaligar impluwensyado sang makahulubog nga limnon si Arcillas kag nagkadto kay Sumilier nga may dala nga patalom rason nga gingabot sini ang iya kalibre 9mm nga armas tuthang kag gintiro ang biktima nga naigo naman sa nagkalinain nga bahin sang iyang alawas. Na-recover sa crime scene ang walotanan ka basiyo sang kalibre 9mm. Nagpalagyo naman ang suspect matapos ang krimen. Base sa atong investigasyon, no, ini nga duha very close ni sa nga family, no, nga duha. Tapos gamay sa nga conflict basta na gidya nagdako, no. So may komplikado sa nga duha nga kuan sa away-away sa nga duha. Dapat yan si Police Major Mark Hungkong Hepe sang San Carlos PNP. Samtang narusda kang sa kataytay sa may barangay Alihis, Banwa sang Valladolid matapos nga naglabay ang sakatan wheeler truck kainas ang aga Sabado. Sa interview sa aksyon ng BBB, ginpahayag ni Police Captain Joseph Cantonina ang hepe sang Valladolid PNP, ang Isuzu wing van ang kargado sang soybeans kay gadulong kontaning si Saysa ka poultry farm sa bunga barangay. Ginpahayag ni Cantonina nga wala ginkaya sang taytay ang kabugaton sang truck nga nag-atras para mag-U-turn. Sulo pa sa hepe nga ining unang ation nga naglabay sa mga taytay ang driver ginkilala kay Ramon Oplas, 38 anyos, nga residente sang Lapuz, Iloilo. Wala naman sa may nasamaran sa aksidente. Ginpahayag man ni Cantonina nga mayara sang alternatibo nga lagyan ng mga residente sa lugar pero medyo malayo. Ginpadulungan naman sang Engineer's Office sang Banwa ang lugar para i-assess ang sitwasyon subong nga hapon. May kayo to sa tani sa may taytay siguro bangod sang kabugaton sa iya karga overloaded or rather nga hindi gid makaya sang taytay so that's why hindi wala na kaya ng kulap. Dapat yan ang hepe sang Valladolid PNP si Police Captain Joseph Cantonina. Sa iban nga balita lokal, magadugang sa kapulisan ang Negros Occidental Police Provincial Office o Nokpo sa mga lugar nga may mga nagpositibo sa COVID-19 kag mga lugar na ginpaydalom sa lockdown diri sa probinsya. Ginpahayag ni Nokpo Public Information Officer Major Edison Garcia, nagasunod sila sa gihapon sila nga security plan kag padayon man ang security development na gud mapasangkan pang pagbantay sa probinsya. Ginpahayag ni Garcia nga wala pa sila sang ideya kung ano ang quarantine mode sa mabot nga Hulyo 1 apang nagpasiguro nga ila ginasunod ang naplano na para sa pagpabilin sang seguridad sa mga pumuluyo sang Negros Occidental. Nagapadayon sa karon ang kapulisan sang Nokpo sa pagpatigayon sang mga checkpoint ilabi na sa mga lugar nga may access gikan sa Negros Oriental. Sa pinakabahin may mga police nurse sila nga ginpang-deploy sa Provincial Healing Center agon magbulig sa mga healthcare frontliners sa pagtatap sa mga COVID-19 positive patients. Magdadagdag actually tayo doon sa mga lugar kung saan na lockdown or may mga positive cases. We organize people, personnel, lugar na
sa Negros naging sarado because of positive cases ng COVID-19. Dapat yan si NOCPO Public Information Officer Police Major Edison Garcia. Samtang ginuntat sang Land Transportation Office o kon LTO ang pagdakop sa mga nag-angkasanay sa motorsiklo bangod kinahanglan pa nga mayroon sang specific guidelines gikan sa National Interagency Task Force Against COVID-19. Sa interview sa Aksyon Hotline ginpahayag ni LTO Regional Director Eric Tabaldo nga ila ginasunod ang mga health protocols apang kunahan tungod sa isyu sang angkasa. Nagahulat pa sila tubtob karon sang guidelines. Sunod pa kay Tabaldo, may mga rekomendasyon na ginpagawa apang hindi nila pwede pangunahan ang nasambit nga mga tikanga. Sa lebeloan, ginatunan pa sa karon ang pila ka mga health protocols nga ipatuman angot sa angkasa. Kangin sa pagbutang sang barriers tunga sang driver kag nagaangkas agod hindi malapas ang social distancing. In principle, it has already been approved by the IATF. Ang problema lang, wala pa kami sa specific guidelines. But just to inform the public, since wala man sang specific guidelines, we will withhold apprehension sang angkas until we have a clear cut instruction for that. Dapat yan si LTO Regional Director Eric Tabaldo. Samtang naaktuan sa kapulisan sa Banwasang Kalatravang sa ka-59 anyos nga lalaki nga sakay si sa kabangka gikan sa Cebu hag nagdungka sa shoreline sang Barangay Lemery, Banwasang Calatrava takna alas 10:30 kagabi Biyernes nga adlaw. Ang na-intercept ang ginkilala kay Oliver Oberes, residente sang Barangay Lemery sa Muman nga Banwa. Sunod kay Philippine Coast Guard on PCG Negros Commander Johnson Benjamin, gikan sa Barangay Tulik, Argao, Cebu, si Oberes kag nagaysahanon nga nagbiyahe padulong sa Calatrava sa sulod sang 4 ka adlaw. Si Oberes sang gin-turn over sa may Calatrava Municipal Health Office kag insilo sa Calatrava Evacuation Center Quarantine Facility para sa 14 dias nga mandatory quarantine. Hugot karon nga ginabantayan sang PCG ang mga baybayon sang Calatrava kag kaipi nga Banwa kag syudad bangod nga suno kay Benjamin ining lugar nga malapit sa probinsya sang Cebu. Liwat naman nga nagpangayo sang kooperasyon kag bulig si Benjamin sa publiko nga i-report sa otoridad kung may mga persona nga nagpauli sa probinsya kag wala naglabay sa insakto nga proseso. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 16 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang detalye sa mga balita lokal ginadulong sa inyo sang GTX 500. Sa imo pag-exercise hindi gid magkalipat nga mag-detoxify o gali ang pag-inom sang GTX 500 nga nagatino sa imo dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imo ngatay. Ini man nagabulig panubos sa imo blood sugar bangon sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide. Gani sa mga ka-aksyon naton nga may mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangon sang diabetes, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga nagapangunang nga balita nasyonal pagkatapos gilamang sini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test. Balita mula sa Aksyon! Lasay sa 20 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagaron sa Nasang Balita National. Ginalantaw ni Environment Secretary Roy Simato nga ang kakulang sa koordinasyon sa mga opisyalis sang LGU sa probinsya sang Cebu ang kabangdanan sa pagsaka sa kaso sa syudad sang Cebu sa tinanikdan nga mga sinimana. Ginpahag ni Environment Undersecretary Benny Antiporda nga nagpalayag para sa bahin ni Simato nga pisar nga wala sang political issue sa Cebu. Iya sinigin sining nga wala sang collective action sa mga Cebu local officials para masolusyonan ang problema. Ginpatahag ni Antiporda nga wala sang coordination humalin sa barangay level pakadto sa LGU tubtob sa provincial government. Ginpahayag man sini nga nanawagan si Simato nga ipaiway ang pamunitika kag mag-ululupod sa pagtrabaho para maluwas ang mga kabuhi sa mga taga Cebu. Ang syudad sang Cebu sa karon ang mayara sang masobra 4,400 ka mga COVID-19 cases. Nadakpan sa otoridad ang 3 ka mga suspect lakip ng isa ka Army reservist sa drug bypass operation sa isa ka shopping mall sa Quezon City kay nasangaga. Ginklala ang gindakop nga Sanday reservist private first class Omar Salilagwa Pagayawan 35 anyos, Arnel Abdul 31 isa ka company driver, kag Junaid Dondoy 27 anyos. Ang mga suspect ang nadakpan sa parking lot sang Ever Gotesco Mall. Nakumpiskar sa mga suspect ang grabantay sa kilos ang suspected Cebu nga nagabarol sang 6.8 million pesos. Nakuha man ang buy-bust money kag isa ka motorsiklo. Ginpahag ni Colonel Ramon Zagala, ang spokesperson sang Philippine Army, ila sa karon ginaimbestigahan si Pagayawan kag kunini ang guilty. Siya ang pagakason sa serbisyo. Nagpangabay naman ang Armed Forces of the Philippines Joint Task Force National Capital Region nga i-delist si Pagayawan. Sa iban nga balita nasyonal, gintugutan na sang the Provincial Interagency Task Force in COVID-19 ang Calibo International Airport nga magbukas para sa commercial domestic flights para sa mga locally stranded individuals kag returning OFWs umpisa Hulyo 1. Si Aklan Governor Florencio Miraflores ang nagpagawa sang Executive Order No. 28 kahapon nga daw para sa pagbalik sang commercial Manila Calibo flights. Nasaad man sa Executive Order ang pagmando ni Miraflores sa airlines nga ihatag sa Civil Aviation Authority of the Philippines sa CONCAAPA ang kopya sa ila manifesto angot sa ngalan, address kag contact number sa mga pasahero. Ang mga pasahero ang gina-requirement nga magpresentar sa pila ka mga dokumento antes sang ila flight kang isang medical certificate gikan sa government physician, travel authority halin sa Philippine National Police kag health declaration card. Ginatugutan lamang 2 ka flight sa kada semana sa kada airline. Sunod pa sa gobernador, dapat ipatuman sang airport ang no health declaration card, no exit policy sa pag-abot sa terminal. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 23 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Detalye sang balita international, sports sa entertainment. Pagkatapos, gidamang sini. Para
pa ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 28 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kagkaroon sa detalye na sang Balita International. Liwat ng ginpatuman ni Argentina President Alberto Fernandez ang lockdown sa metro area sang Buenos Aires kasunod sa pagtaas ng COVID-19 cases. Ginpahayag sang presidente nga ginapaabot nga ang mga residente sang Buenos Aires Metro Region ang magpabilin sila balay. Magluwas na lamang kung may essential work o kung magbakal sang kinahanglanon umpisa Hulyo 1 tubtob 17. Sunod sa presidente, 97% sa mga bagong kaso sa Argentina ang na-detect sa metro area sang Buenos Aires. Ginpahayag man ni Fernandez nga ang ekonomiya ang ma-deteriorate pero ang ekonomiya ang liwat man nga makarecover. Ang Argentina sa karon ang may 52,457 nga COVID-19 cases. 2,606 ang new cases kag 1,167 naman ang nagkalamatay. Sa balita, sa aksyon! Sa sports balita, nagperma na sang kontrata sa Detroit Pistons si center Justin Patton pero wala ginburgar ang terms and conditions sang deal. Si Patton na nag-edad 23 anyos ang napilian bilang 16th overall sa 2017 NBA draft. Ining nag-average sang 1.8 points sa 1.2 rebounds sa siyam ka mahampang sa NBA para sa tatlo ka mga team sa tatlo ka season. Si Patton ang nagpaidalom sang duwa ka foot surgeries, isa sa wala kag isa sa tuo, sang ini ang nakasulod sa NBA. Subong nga season, una nga nakahampang si Patton sang 5 games para sa Oklahoma City Thunder, kag nag-average sang 1.8 points kag 1 rebound. Sa balita, sa aksyon! Kag sa naman nga showbiz balita, nag-umpisa na sa pagbakaw si Chris Aquino sang laptops para sa mga estudyante nga nagakinahanglan. Sa Facebook post sang aktres, iyagin pahayag nga handom sang tanan nga mga ginikanan nga makatapos sang pag-eskwela ang ilang mga bata. Ginpahayag man na sang aktres nga nagapangabayang iya mga fans sang laptop nga iya ginalantaw mga iloy nga nawadaan sang trabaho para magamit sang ilang mga bata para sa online classes. Walo na laptop sang nabakaw sang aktres kag iya iniiga hatag sa mabot nga Hulyo 1. Suno pa kay Chris nga luyag sini nga mag-invest sa future sang Pilipinas kag para man sa futuro sang mga kabataan. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 31 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw, Sabado, Hunyo 27, 2020. Sa liwat ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!